kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Kulang ang mga dokumento, hindi makitaan nga mga yabi, guba nga mga equipment kag furniture. Ining naabdan kay nasang aga sa nga transition team ni Mayor Abby Benitez sa turnover sa Leonardia Administration. Pero DILG nagsiling nga na-comply tanan sa Leonardia Administration ang mga kinahanglan nga mga dokumento. May report si Nico Delfin. Bakante na ang mga bangko kag sarado ang pila ka mga opisina nga sang nagligad lang nga inadlaw ginaokupar sa mga empleyado kadam-an diri mga job order casual sang Bacolod City Government Center. Sa inspeksyon nga ginsuguran sang interim transition team ni Mayor Abby Benitez matapos ang turnover ceremony, upod man ang transition team sang Leonardia Administration, ginsiling ni Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu nga may mga office equipment kag furniture man nga mga guba kag may mga yabi sang opisina nga ginakinahanglan pa nila pangitaon. Tani ginalungan ng bulatan. Nga tani nga please nga pila na ni katuig makita mo mga gubaon na mga so we'll see way pagita ka kwan sang complete inventory gid ko. May mga dokumento pa nga kulang nga wala ma-turnover sang Leonardia Administration. Nalakip diri suno kay Chu ang mga kopya sang listahan sang payroll sa mga job order casual sang syudad. Dapat tatlo na ka payrolls. Isa sa accounting should keep one and the disbursing officer should keep the other copy. That is mandatory. That's amutong pa man. Kasi sila nga amuna ko nung practice. Ginsiling naman sang pumunuan sang Department of the Interior and Local Government nga na-comply sang Leonardia Administration ang Local Governance Transition Guidelines. Dugang pa ni DILG Bacolod Head Joy Madayag nangin matawhay ang turnover sa mga dokumento sa tunga sang duwa ka mga transition team. Full compliance as per Memorandum Circular 220029 and 0053. Ma-consider na mga smooth ang pag-turnover sa duwa ka team. Ang atong daw importante nga may cooperation sila. So we are hoping nga ang tanan na ginapangita makitaan. Kaina, nagtipon man ang mga supporters ang Asenso Bacolod sa Government Center, samtang masako ang ginahimo nga pagpanghanda sa inaugurasyon ni Benitez upod ang mga kaalyado niya nga elected city officials sa Buas. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.